At first, during the announcement na sobra gid ang kalipay natin nga dala kita sa top 10 para sa top 10 finalists sa Global Teacher Prize. Pang samtang nagaligid, ano daw sa wala naman lang kay man ang ginalantaw natin kung paano natin padayon ang umpisa natin nga advocacy, amo ang culture-based teaching kag ano man natin tinutuyo man nga mapakilala ang pangibukidnon na culture. Actually, prior to the announcement, online announcement by Bill Gates, nag-inform na sila sa akin through Skype conference nga nagdala kita sa top 10. Pangyod to ginhipsan na anay kay pagawlaton pa ang official announcement. Bali, nagsugod kita no, nakabaton sa mga awards sa Idalom sa ano nga sa 2008, umpisa na kita napilian bilang 10 outstanding teachers sa Schools Division of Iloilo. Kag may madamo ang mga national awards pero sa Matribak Foundation outstanding teacher, the teacher sa Batobulani Foundation, kag yara man kita sa panulatan o kung sa pagsulat. So kaya nga natingob naman lang kag sa nakilala ako sang ni Ma'am Susan Severino, HRD Chief sang DepEd Region 6 na siya ang endorse sa akon sa ating Regional Director, Ma'am Ledesma. Una anay sa Princess Mahat Chakri Award bilang isa sa mga 11 ka mga outstanding teacher sa Southeast Asia. So matapos kita nga napilian, nang automatic naman lang nanging confident sila nga kita ang i-nominate para sa Global Teacher Prize nga nga nakilala sang pinaka may impact na educator sa bugos ng kalibutan.